balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Maayong udto Bacolod, maayong udto bilog bahin sang Western Visayas. Welcome diri sa aksyon banat akong balita, banat bulig, BBB. Sa ngalan ni Aksyon Rex Cantong, inyo diri regular anchorman. At temporary naman nga matalos diri sa aksyon, Boy Duran. Maayong udto, nakapanyaga na. Kumusta mga ka-aksyon? Panyaga na or manong tapos na sa ginaluto ninyo dira, but kung ano man gidara sabay pangatanan may palanyagahon, no? Sige, preparar lang dira sa aton na panyaga, preparar sang kung anong gina-preparar naton dira. Kami naman magadulong sa inyo sang mga balita kag informasyon tipon sa aton sini nga mga action reporters sa ilatag sa tagsa ka area of responsibility. Nano ang aton sini nga mga balita nga balantayan sa karon nga mga inoras. Dali na lang ha, subong Marso 22 na kita, 3 days to go. Tatlong tulog na lang. Masugod na ang campaign period sa aton mga lokal nga mga kandidato. Sa probinsya, ang kandidato sa pagkagobernador, Governor Bong Lacson. Kag si Vice Governor Jeffrey Ferrer magakampanya sang separado sa sining pagsugod sang campaign period March 25. Kita malipata, Marso 25 na ina mga kaaksyon, magasugod na ang local campaign. Samtang 500 pesos nga monthly fuel subsidy sa mga drivers, ginalauman man ni Governor Lacson nga mahatag sa target recipients. Madumduman ninyo kahapon nga adlaw, ginpatigayon ang transport strike diri sa probinsya. Kag duwa ini kung tani ka adlaw, kahapon kag karon nga adlaw, pero daw nag-inistoryahanay kahapon no? May congressional hearing kahapon, angot sining mga ginadahinyo kag ginapangabay sa aton nga mga drivers sa aton transport sector. Kag sa pag-intindi naton siguro daw nahatagan man sang aksyon sang Kongreso, among rason nga karon nga adlaw ginpaiway na ay kadua kung tani nga adlaw sang transport strike. Di mayo man kay at least hindi magtuga sa kabudlayan sa aton mga pasahero, hindi man magtuga sa kabudlayan sa aton mga drivers. Nakita naton kahapon na samtang nangin halos 100% giman ang mga jeepney naton nga naguntat sa pagbiyahe, pero may ara gid no, wala gid hindi gid perfect abe. May nakita gid man kita nga biyahe nagakalit sa biyahe. Hindi naman na sila mabasol no, kay ti way taka inya habalo sa ila sina nga sitwasyon man base kon kinanglanon gid bala. Pero ti ako nagapati nga tanan nagaupod sa kausa sang aton nga transport sector, halos tanan nagaupod sang kausa nila sini. Kay man apektado bisan kita sa sining pagsaka sang presyo sang produkto sang petrolyo. Kung magluwas sina, may iban pagidya nga may mga concerns pagid ang aton mga drivers. But the main issue here is ining wala untat nga pagsaka sang presyo sang produkto sang petrolyo. Kati kadumdum ka mo nagligad nga si Mana, sumaka iya sobra 13 pesos ang diesel.
ang gasolina sobra 7 pesos. Subong sa semana, pasalamat kita nagnubo sa mga sobra 11 pesos. Sa diesel, sobra naman daw 5 ka pesos siguro sa gasolina ay no. At least kuan gyapon sa kataas gyapon niya ang kuan sa halin sa Enero, sipon nimo 11 ka sunod-sunod nga pagsaka ti isalang nag rollback dako gyapon ang diferensya sa presyo sa produkto sa petrolyo. Again, tungod ina kuno sa Ukraine issue kag Russia. Sa away, invasion sang Russia sa Ukraine. Isa pa, ang LTFRB Region 6 magasugilanon sa aton mga drivers sa karon nga udto. Natanawon tani karon i-check naton nanong resulta sa ila sining dialogo kay isa ini sa panawagan sa aton mga drivers diri sa siyudad sang Bacolod nga makasugilanon sila sa LTFRB. Anong maisyu nga ilay dalundra? Of course, ang ining subsidy sa mga drivers. Pilagid ba na kabilog drivers ang nahatagan sang subsidy sang gobyerno diri sa Bacolod daw? Ay kita sina sang daw kadutay lang mo sang natagaan sang subsidy kundi gobyerno maginahatag ka subsidy sa mga drivers. Daw kadutay lang sa naka-avail naton nga mga drivers. Ang isa pa, ining Jeepney Modernization Law. Amo pa gining isa sa mga concern sa aton mga drivers. So may dialogo karon udto tanawon ta karon anong resulta sina ha. Samtang coordination sang COMELEC kag sang kapulisan mas ginpabaskog pagid no sa sining nagahilapit na kasugod sang campaign period no. Kag Marso 29 gali ang akon pa dumduman ni Marso 29 birthday ni Action Eden. Gali kay anibersaryo man isang New People's Army. Birthday man gali nga kuan nga celebration, double celebration. Ganda pang birthday. Kag iba maratong dira nga mga balita. Ang iadulong natin sa inyo diri sa Aksyon Balanta Banat Hulig. BBB. Nakamuusan sa aton nga pagpangalagad of danay kita mga ka-aksyon. So standby ka mo dira. Panyagana ang may palanyagahon. Ang wala sang palanyagahon dati tigang na, himos na. Kami bahala sang mga balita para sa inyo. Kami lang, kaya nga ito nagahulat sang resulta sa aton STL. Standby! Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Okay, Marso 22 nga draw, first draw. Ang resulta 11-8. 11-8. 11-8 ang unang draw sang STL. Sa mga daog na, kubra na. Kulata na ang daog mo. Sa wala pa makadaog, taya lang liwat. No? So, liwat sa aton nga STL first draw, 11-8. Okay, so mga ka-aksyon, alas 12:04, Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik kita. Idulong natin sa inyo ang mga balita sa aton mga action reporters sa pagbalik sang BBB. Ang balitang ito ay Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa Sige. Okay, Marno. Sa aton dira nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook, like and share kita mga ka-aksyon no? Para nga madamo kita sa malambot pagid naton nga mga ka-aksyon Like, follow, like and share sa aton sini nga FB Live. Kay Melvin Piñafiel, mayang hapon, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, sa kay Evelyn Ford Hogue. It's never too late to start making beneficial marks. Wala ining yaya.
ano ni yaman daw kaniguria negosyo na nayawan pa ko basa sa apelyido daw negosyo niya. Virgo September. Good noon man sa imo kay Ana Sinoro. Dennis Richard Tibor Roma, JR Mainit Rion, Maing Udtuman. Si Dennis niya hindi 24 action boy. Ang ano, Nes? Ang kuhan ang campaign period 25 ma-start. March 25 ang sugod sa campaign period. Jonalyn Ninial de Crupito sa Sibugan family kag kay Cecil Amik. Hi. Sige. Sa Pangpang sa Bago. John Randolph Rubin, Novi Magapan sa Barangay Pandanon DSB. Jesse Calamba Riposo. Hindi ko kompleto ang ako ng apelyido. Draw ba si nagsala Black Ronao? Wait lang ha. Jesse Riposo Jr. non? Sa may Banwa sa Hinubaan. Oy, good noon dira sa inyo sa taga Hinubaan ha. Jesse Calamba Riposo Jr. Ara ko na nagligad 2 days ago. Friday, Saturday. Ara ko na sa Hinubaan. Naka-overnight ko na, Jess. Sige, kay Ray Flores Baryoga, Lester Ray Benitez. Good morning sa inyo. Sa imo dira and have a great day. No? Salamat gid sa 100 stars. Wow, danay kami ni Lani Ayes ang nagligad. Lani Fire, Eye of Fire. Dito sa Hinubaan. No? Salamat gid, Lester. Erlin Beraye. Juan Lastiere, Jan. Good morning dira sa imo, Jan Lastiere. M. Saboso, maayong aga. Milili Oligo, good morning man. Advance happy birthday ko no, Action Eden. Sila ni Ana Sinoro. 29. Ay, tuod no, dali na lang gali, no? 22. Ay, 1 week to go ka na ang Action Eden. Gulang-gulang ka na after 1 week. Sige. Standby kita sa aton nga mga balita upod sa aton mga action reporters. Balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, balik na sa aton nga pagpangalagad sa balita banat bulig. I-check na ang mga reports ng aton mga action reporters assigned sa ilas ni areas of responsibility. Unahon ko lang ang aton sa report gikan sa patrol. May isa ko no sa 11 ka manudlo dira sa NOHS nga wala nagpabakuna, nagpasa sa negative RT-PCR swab test result para maka-report sa eskwelahan. Kita mo ng requirement kung ay ka swab test, kung ay ka nakapabakuna, hindi ka fully vaccinated, hatag ka sa negative swab test result nimo, no? Tidoon sinis lang no sa NOHS nga wala dira nakapabakuna. I-check tabi ang report ng Action Eden sa aton nga patrol. Action Eden, may uto. Good morning, Action Boy! Good morning. Pag imbukada, kuhan tayo na. Believe na kayo siya. Believe na kayo kasi mo niya. Patindugan naman gana Patindugan, yung report po niya. Dugay pa man nga, kuha natin tipon, January, pa man birthday mo, sunod nga tuig mo. So, makatipon ako sa mga simingko, hindi mo. Sige lang, amo lang na basta whenever we're needed, we're there. Ano to? Whenever we are needed, we are there. Diba? Perfect! Kaya? Sabihin lang yan, ka. Sige Pero lang pala. anyway, Action Boy. Nag-detection niya nga magpasa sa negative RT-PCR swab test result ang isa sa 11 sa mga manunudlo sa Negros Occidental High School. Kaya kung madumduman mo, tublang wala makasulod sa NOHS, bakod nga wala nakapabakuna kontra COVID-19. Gin-interview naton ang principal nga si Miss Joseph Terora nga ang isa, siyempre, pasulod na nila sa eskwelahan bangod nagpasa sa negative RT-PCR swab test result. Valid ini for 2 weeks, Action Boy. Pero siya nag-shoulder sang RT-PCR swab test result. Matapos, ang 15 days, kung gusto yung gigagapon niya nga sa eskwelahan, yung taga-report, mapasa na
na mapasa naman siya sa another negative RT-PCR swab test result kung hindi pa yun siya magpabakuna. Anong rason nga hindi sila magpabakuna, Action Ida na? Sari-sari, mga rason, Action Boy, parehas to. May ara sa ang isa sa manunudlo, taga Barangay 35, hambal niya. Ang tupad balay kuno nila nga sa walo niya ka mga tupad balay nagpabakuna, nagkalamapay kuno. Walo? Na istorya gisiaw. Kaya mo na ang bali, Action Boy, nga nakadlok siya, magpabakuna. Abi ko nadlok sa patay. Hindi, nadlok siya magpabakuna. Kaya mo na ang isa sa mga rason, ang iba naman niya. Daw kita diri daw sa station, di daw mga 60 kita diri nagpabakuna man tatanan daw puro man tabuhi. Nagwapo pa tano? Correct, daw nagbasko pa ko gani kaya nakapabakuna ko. Daw nagsako yang akon nga akon nga activities. Schedule. Wow. Nakarami ka na ginapatawan. Pero kaya mo na... Ay nang istorya, magsiling kang walo ka tupad balaya nagbabakuna, urot ka lamatay. Daw ay ko na kabati nga balita. Ang bali na ko no, wala gin balita mo. Wow, amo na? Di wala pa kabati, kaya wala gin balita. Amo na iyang iyaya nga aligasyon. Ate, Ang sige, iba naman, respetuhon Action ka Boy, na kaya mo ng aligasyon niya eh. correct. Pero tayo mga mo nga bagay, Kaya hindi na pwedeng hindi magwas balita mo. Oo, pero kasi ang motaya to. Pero ang ba naman kung iba na Action Boy, hindi sila allowed sang doktor nila. Pero wala man sila may ginapagkita, may certification. Nahalin sa doktor. Kaya mo na process Action Boy mo kung may personal doktor ka, pangayuan mo certification, ipass mo na sa DepEd doktor. Sila mo na dahil ma-assess kung ano gid ang matabo. Kung i-consider kanila or not. Kaya, going back to isa, di ba Action Boy nga nagpabakuna, nagpasa sa negative RT-PCR swab test result under sa mandate sa resolution, I mean, sa DepEd. Once na magpabakuna na ni siya, kung gusto niya na magpabakuna, bala, ang first dose, tapos nag-report siya liwas, saka first dose sa Shabe, tapos mag-report sa liwas sa eskwelahan. Ang iya swab test, i-shoulder na sang eskwelahan. Kung naka-first dose siya. Yes, kag kinanglan niya ng liwat mag-report sa eskwelahan niya, hindi pa siya bala fully vaccinated. Okay. Oo, i-shoulder yung sa eskwelahan ng RT-PCR swab test result. Basi kisa lang i-shoulder, dason niya, pa nakapa-first dose ka lang, wala naman sang reason, dira hindi ka magpa-second dose. Gani man, kag magpa-booster shot mo lang ba yun? Kung, in-due ka na ba na pag-booster shot? Siyang bali Terora, Action Boy, ang pulo niya, na wala niya po nakapabakuna, nag-work from home lang sila. Kampi, akta lang sila sa gate, dahil sa HS Dira lang sila madulong man sa papele, sa mga module. Dira man nila kwaon ang mga modules na kinanglan nila i-check. Kag kung na-check na, dira man nila ibilin sa gate. Kaya amo na hambal sang DepEd. Hambal ni Terora, amo na maiya, base sa mandal sang DepEd. Tub-tub. Instant to nga, hindi sila makapabakuna. Work from home lang yun sila. Sige ba magpunta gani? Ano ang reaction sa iban? Kaya hambal ko, hindi na bala mangin unfair ba Action Boy ha? Sa iban ng mga teachers, dira nga nagpabakuna kasi nag-report siya everyday. May ara, yun man kuno nag-reklamo Ay, syempre, lain man yun ang comfort from home, di ba na? Sa mo sining eskwelahan. Gali kiti hambal niya, importante, nagatrabaho naman sila sa ginatunan pa na sa DepEd kung anong matabo. Kaya hambal ko, by April, dan Action Boy, ma-face-to-face classes ng grade 12 nila mo. 144 ka mga students. Kaya ba kung ano matabo? Kung work from home lang sila gyapon, nga kinanglan nila mag-classes sa estudyante. Ano ang estudyante? Ara sa classroom, ang teacher, ara lang sa widescreen. Pero hambal ni Terora, may mga substitute teacher man sila, if ever. Kaya sufficient man kay 290 plus ang teaching personnel sa NOHS actually. Kamat na ton, ang kabahin sa pagpakayag ni Miss Josette Terora. Ng among nagyapon nga gina-encourage mas nagyapon para ano man sila, mas safe man sila. Kaya ako na usually ang as a school head, basta ako naman na mabalik balang know-how ay gina-monitor man nga daan nato ng not only the kung pati health sa mga teachers. Kung sila mag-join na di sa amon ng mga vaccinated na kami natin, sila naman ang balang dasig matapikan sa mga sang virus. So amo na gina-encourage na gid sila nga amo na safe man gid ang
ang vaccine. Wala man may naano sa amon Action Boy, kabahin sa pagpahayag ni Miss Giuseppe Terora, basi makapagwa man additional mandate ang DepEd kung anong matabo sa mga hindi gidya. San ano kali, so hindi gidya magpabakuna kontra COVID-19. Kaya isa man gali Action Boy, sige na hambal bala nila, ang point man nila is, although preferred lang ha, pero ang mga estudyante, pwede magtambong sa face-to-face classes kag hindi kinahanglan magpasa sang negative RT-PCR swab test result bisan hindi bakunado ang mga estudyante Action Boy. And hindi Manila. Ano to mga estudyante pwede maka-attend sa face-to-face classes bisan hindi sila bakunado? Correct. Ha? Ang point man sa mga teachers na amo na bala. Dahil yung sa bata man sa DepEd, ang ilaya discussion niya sa teachers lang man mo. Ano to? Nga daw ka kuan sang imo nga quality sa imo nga ginagamit nga communication action needed na. Ang Action Boy, okay na. Action Mar, aliyog tabi ang quality ni Action Eden sa iya lang ginagamit nga communication, no? Although hindi sa clear gid mayo. Action Boy, okay na. Sige, But okay it's a to ka signal kuan katingil, no? Katingil sang kuan sang imo communication nga ginagamit. Basi high pitch lang ko, ano man. Nagoro okay na siya, medyo kuan na be. Gamita bing imo bedroom voice sabi, anay. Natuyo na yan ang panguyab ng imo yaw. Bedroom gani. Nga bedroom voice sabing gamita be, hindi ang imo nga nang mubuligya ka blas ang siling nga paypay. Okay na. Okay na Action Boy. Okay na siya. Go. Good na. Mm. Amo to as I was saying, hindi yak kinanlan ang mga estudyante nga magpasa sang RT-PCR swab test result para makatambong sila sa face-to-face classes. Hindi sila bakunado. Paano naman ako that being ang mga teachers ya hindi pag-i-allow nga magsulod sa eskwelahan while ang mga estudyante niya pwede nga hindi bakunado? Amo malagari ang sulbagin pamangko to sa DepEd Region 6 galing kay ang resolusyon ngigin pagwa sang DepEd is about lang yun sa mga teachers. Sa mga teachers lang, why makover ang mga estudyante? Why guro lang madumduman? Kay why Gani di ba do kasi kay ang ini siguro ang kuan ang ining ilang ano panawag sina man department order ano panawag sina basta kung may aras resolution nila siguro wala pa na consider nga may ara posibilidad sang face-to-face classes. Ang nag-decide nga nga mga estudyante nga hindi bakunado nga pwede ka-attend sang face-to-face classes, sino na nag-decide lang ya ang principal? Hindi. Ang taga-DepEd mismo, Action Boy. Kaya actually, kinanlan lang sa student, parents consent lang gid ya. Muna ya? Tani ang mga mistra, kuhaan man sang parents consent Muna. Hindi ko lang ma-reconcile ang issue nga ang maestra kung magkadto sa eskwelahan, hindi ka kasulod nga wala ka sang hindi ka fully vaccinated. Dapat ma-present ka gid sang negative RT-PCR test. While ang estudyante nga ma-attend sang face-to-face classes, nga draman sa eskwelahan himuon, pwede nga makasulod bisan hindi bakunado do hindi ko ma-reconcile nga mo sina nga kuan nila nga pagsulundan. Oo. Di ba Action Boy, ang ganyan ba ko do kasi kwawi kay ang estudyante sari-sari nagyapon na tubangon nila may panik kung pagwa sa eskwelahan, balay dayon di bala? Oo. Sakay pa man na sila jeep. Ma-travel pa man na sila, may lagaw pa na gani guro, pero we don't know kaya po na yung mandate ng DepEd. Ang maestra nga hindi bakunado, ang atubangon niya na sa eskwelahan, mga bakunado na mo. Di ba? Ang estudyante, nga hindi bakunado, mga bakunado man na ang iyang atubangon, hindi ko makuan nga pwede sa hindi pwede sa maestra, pwede sa estudyante. Gani, nga sila laman na Sila man lang gyapo mo na tubangay na da. Oo. Mo na hindi ko hindi ko makuan bala, hindi ko ma-reconcile na nga sa isang protocol nga ang maestra, anong diferensya sang maestra kung sa virus, kung na virus ang hambalan ta, lain ang virus nila yaw? Ba siguro? nga hindi sila pagsugtan, ay estudyante tugutan. Kag pila ganito kabilog sila mo ang ma-attend sang face-to-face classes nga grade 12. Action Eden? Aliyog tanay kito na utod siya na, no? Hindi ko makuha ang logic behind
sang amo sina nga protocol nga kung maestra ka, hindi kaya kasulod sa eskwelahan kung di ka bakunado. Pero estudyante pwede mag face-to-face classes bisan di bakunado. Pila ganito actually din ka senior high ang face-to-face classes? 144, Action Boy. Total population na nasa sa senior high school? Ang mga pre-register para sa face-to-face, kay limited laman gyapon mo. Limited. Pero ano ka mo kita na yung total population sa grade 12 raw? Ay, wala ko na Action Boy kung pilagid. Oo. But ang ilang nga nakaparegister na kuno is 144 and knowing syempre no HS na do lambot siguro Action Boy so lulubra pa dira kay pila lang ni ka percent ang nagpa-pre-register man sa ila. Okay, so ano dayon ang matabo sina? Pila ka estudyante ang i-allow sa isa ka kwarto? Sa isa ka kwarto, Action Boy, ti hambalya given nga di standard room sila. Mga 30 to 40, kaya ang ginapatuman lang is 1 to 2 meters ang kalayoon sang estudyante sa kada isa. Tapos ang klase is pati gayunon 4 hours. Di pwede sila ka agahan kaghapunan. Kung damo na gid, set A, set B. Okay. So, pwede gali nga ang iban sa aga, iban sa hapon. Tag-apat lang ka oras. Yes. Okay. Ang gusto nito mabalaan, pila ano kadamo ang masugod? Saan na masugod sang kwan? Sang face-to-face classes? By April, siguro Action Boy, kay this Friday, i-evaluate pa sila. Sa ano na sa dasunan ng school year o ini nga school year pa nagyapon? Ini nga school year, Action Boy. Tido manong finals na no kung sa mga examinations manong finals na ina nga binula ng April. Sa ano correct. Galing kay Tido tungkol sa pandemic, yung Action Boy do naglain ng school calendar. Okay. Diba do April gani summer na tani, wala na klase. Gani man. Base ang masira klase base sa mga June pa. Masira klase siguro mga June ti mga 2 months paguro na magkuan sila, maano panawag siniganay, face-to-face classes. Yes, oo. Kung makapasar sila sa evaluation, kay this Friday, i-evaluate sila, then i-recommend ina, then kung pwede na, by April, ma-start sila limited face-to-face classes. Sino makasabat sina sa pamangkot man, nga ang maestra, tugutan iya nga makasulod, ginadumilian nga magsulod sa eskwelahan kung hindi bakunado. While sa face-to-face classes, ang estudyante, sugtan niya bisan hindi bakunado, sino makasabat, sino ka mag-explain sinaman? Ginpamangkot ko na Action Boy sa spokesperson sa DepEd Region 6. Si Arnaiz. Ang hambal niya, Sino nang? Esculia. Si Sir Hernani Esculia Jr. Okay. Hambal niya, amo lang na, kumbaga, nag-focus sila sa mandate para sa teachers. Ang ginpapanaod sa DepEd National. So wala siguro, wala na Action Boy, ang mga estudyante. Kaya ang ginbutang lang ito, only needed sa estudyante is parental consent. Para ka, so, tawag si Leonor, tawag na limit sa teachers. Tawag si Leonor, mangkunta, be? Asan, boy? Si Leonor, be, tawag kag mangkunta? Mangkuton ba eh? Si Leonor, kilala mo Leonor? Leonor Briones. Basi makitahay kami karon ako magpuli siya. Ba't balay ko na sa mo? Kasi masugata mo sa libid, talaga panindahan. Ayun lang kami. Pwede man, makuton dapat tani pathag ni nila mo, nga amo na. Dapat ipathag nila nga amo na siya ang protocol. Amo na nga ni points amo na nga ni isa man sa points subong sang teachers. Ang DepEd diri sa Region 6 wag sila pangusisa to sa national office nila kung nga amo na. Para nga at least ma-explicar man nila mo na taning punto na. Tani na mangkot man to sila kay may access man to sila iya sa national office nga muna siya nga protocol kay para nga may mamangkot sila pero sa aton nga pamangkot kita kag I think amo man ang pamangkot sa iban sang kalabanan nga pato sa ang mga maestra nga hindi bakunado hindi pagsugtan makapaeskwelahan ang estudyante sugtan sila basta may parents consent. Anong parents consent na bulong? Amo to gani ang balmo. Ang balmo ti ang maestra nga wala nakapabakuna, parents consent no? Parents consent. Amo man gani Action Boy una ko dahil ginpamangkot actually pagkabati ko sa hambal ni Sir Esculia. Galing kay amo limit amo lang ito yung ginsabat niya sa akon. Kaya dapat sila sa DepEd regional office. O mangkot man to sila kay nagsulod man naguro sa ulo nila nga amo sila nga pamangkot. Dapat pamangkot nila to para nga kung mamangkot sila kundi maka-explicar sila. Correct. Hindi lang tama hindi kasi nga akay amo na bing sa national mo
ano ko na mo sa nationality kay libog ulot ta kung anong rason sina. Kung amo gid man na, anong rason nga ang sugtan niya ang mga estudyante, ang maestra yan di pagsugtan, ano ng parents consent na bakuna? Vaccination card. Hindi ba? Nga kung may parents Vaccination consent, card. nga kung may parents consent, why na siya hindi siya matapikan virus ya? Gani, Muna akong no? punto na. O, dapat natuto na to nila. Kung ako na daya sa Kailangan- DepEd regional, ya, galing tiway ko daya mo. Kung ako na ko na to sa national office nila, para nga kung mangkot dire, kung di ma-explain nila, hindi ba? Yes. Sige lang kaiba may usually from time to time Action Boy may mga paginunanon man ginapatigayon ang whole DepEd bala per region kita gani ginapa-attend man ang media base maka-timing ta nga maka-attend ta kag mataraan kay gayonan nga kita mismo mamangkot May chimpo pa man Abril pa man, di ba? May chimpo pa na sa Yes, mga yes, yes. explain sa ato na. Okay, go. Aha. Balitalit sa patrol, ang ka-action niyo, action itinabo sa mga ka-action, din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita una sa action. Sa Bacolod, Action Radyo. Salamat gid Action Eden Amoso sa aton nga patrol. Amo na akon pamangkot na ti kabay pa may makasabat ani sinabla kay batagan tabla kun nga amo na ha. Ang pamangkot nga ang maestra nga hindi bakunado hindi pagsugdan magsulod sa eskwelahan. Nga ang estudyante nga hindi bakunado basta may parents consent pasugtan iya sa face-to-face classes nga ti kung face-to-face kung sa eskwelahan man nga ahaw. Ang pamangkot na no na siya ang parents consent na bakuna. Nga kung may parents consent ka, hindi ka na iya matapikan sang virus. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:32. Isunod nato ng balita, gikan sa provincial capital, especially ining angot sa nagahilapit ng campaign period. Updo naton, si Action Marlon Hinovea, angot ini sa sining pagsugod sang kampanya, ining si Governor Lacson kag Vice Governor Ferrer, iya magakampanya sang separado sa sining pagsugod sang local campaign period. Kag ining 500 pesos malang fuel subsidy sa aton nga mga consumer fuel subsidy kundi sa mga drivers no. Ginalauman ni Governor Lacson nga mahatag ini sa mga target recipients. So i-check naton okay na ang patro o kun ang report ni Action Marlon Hinovea. Halin naman sa Provincial Capital. Action Marlon, maayong udto. Action boy, si Governor Bong Lacson nag-aasalig nga matag ini sa nagakaiko kit kag dapat tagan nga benepisyaryo. Ining una 200 lang isa mo. Pero naglikad nga Lunes akon kahapon lamang kinanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga from 200 monthly cash subsidy ginimo ini nga 500 no ginimo Kada pamilya? Kada pamilya per households Action Boy. Ang tawag sa iban sinis fuel subsidy kay man di natabuan man nga grabe sa mong pagtimbuok sa presyo sang gatong o baling ang mga benepisyaryo sa niya i-identify sang Department of Social Welfare and Development kung na DSWD. Action Marlon, amo ni siyang 200 primero nga ginaprobahan nila, ginimo na 500 gila? Correct, ginimo 500 kay kahapon na naging manduan ni Presidente Duterte ang Department of Finance kapasakaan ni mo din ang 500 pesos Action Boy kay kadamo sa mga nagreklamo. Nga nautuban kagamay. Amo ni siya kundi nag-demand abe ang aton nga mga hindi lang drivers kundi ang halos tanan no mga senador naton, mga congressmen nga ining excise tax dulaon. Kundi hindi magsugot ang Department of Finance nga kay damo para project nga lubrahon nga amo nang ginakuan ta ang excise tax. Hindi sila magsugot, ang ila rekomendar nga tagaan ta lang tag 200 pesos kada bulan, amo na hindi bla? Correct, amo na sa Action Boy, amo na sa no. Sige na ang excise tax ang ila sa nga paumpaw. Amo ning pagadugang sa 200 ginhimo nga 500 Action Boy. Nagupisa na ni siban nga mga lugar. Ang pagpanagtag siri 500 kada bulan. 500 kada bulan. Isa na ka pamilya. Yes. Sa pamiron Action Marlon ng 200 na siling ko big joke na ya. Ang na ya, it's a big joke
galaan mo yung 200 ang isa ka pamilya sa isa ka bulan, ti big joke na para sa akon. Subong nga medium joke na ni kay 500 na medium joke man gyapon. Kalipat. Okay, sang 200 ang sumboy ba na ang kalabanan nga mga reaksyon nagambal nga inyo doon. Malinya ka pa. Ang malinya ka, pagkapoy ka, pagkuha mo sang 200, kada sa wikit pa, huli mo ba sa ibay? Why ka na, no? Di sabahin dari sa Negros Occidental, mayara man Lacson boy, sang jutay man niya padugyan si Governor Bong Lacson, o kung ati Ambalya, wala pa Lacson boy sa may nag-abot sa ila dari nga direktiba. Ati, iyang gobyerno, ni tilaban-lapan, ipagi mo na sa gobyerno gapon. Ipagi ini sa local government units based sa listahan man sang Department of Social Welfare and Development. Pasibod-sibod din ang sumboy kabanti subong panahon sang kampanya, hindi kaya malikawan nga Gamiton. Gamiton, intrahan sang papolitika na mas nagakandidato aksyon na boy. Maldigrove, ay pa, nga hindi matabo ang nagligad na ito ang nagkinagamod la. Na ang tutuod kung tani nga beneficiaryo, amon dapat magabaton. Ang atong may mga salakyan pa ya, mo pa nagabaton. Baldigob, subong dapat piyo-piyo nga ang target recipients amugid ang magabaton. Ya, okay na naguro kay gamay-gamay lang mo. Nintos sa una titi tag 6,000 to ya mo. Di ba? Oo. Ato ba lang ano gani panawag to sa una to? Ayuda to lang natag tag 6,000 to sa una no panawag to. SAP, mo SAP. SAP to sa Social Amelioration Program to. Te, ang iban sa tong nagbaton to, hindi dapat magbaton, ang dapat magbaton way baton. Kag iba nagkabaton, imbes nga 6,000, nagpa-3,000, kaya 2,000 nagkatus-pulsa. May mga kapitan ka nagkasuspender to, di ba? Correct. Okay, ato serbi na itong aksyon boy. Pambot kung interesan pa nila ang 500 niyo? Ang 500, supot-supot pa naman. Kung tag-isa ka 500, sin ang i-kopit nila sa awat naman, puti, dapat makuya sila. Kung mag-kopit ka na sin sa kada 500 sa 1,000, kundi may sinmil ka man. Oo, diba? Sobrang nagadiyak sa boy. Kakapal mo mag-amon ang plastada sila, no? Ang panugyan man dali sa ato sa gobyerno, dito sa nasoal nagligad na batiyata man, kagati panugyan man ni Gov Lacson, kakon mabaton ang ining monthly action boy mo kabasulim kada bulan kada bulan 500 pesos, di awat-awat pa naman dapat ko makabaton gastuhon man sa kinahanglanon sang pamilya, hindi kay itaya mo stongit so kon sa matyong. Actually, 500 na ang sa kinahanglanon sa pamilya mo, isa nakadnaw. Gani man. Kasi mas short ka pa na. Mas short, iban ba si plakon. Dati daw kulang blang 500, kulang ni tung isa diba si makakon po, makadugang-dugangan po bla. Oo. Basi ang iban gani ba si action boy papaparlor pa blaya. Muna mo may mga issue na nagligad di bla. Kung nagbaton sa sakto. Nagpaparlor siya, nagpariban siya sa isa ni gabusog. Hindi malikawan nga. Hindi ni sa kapariban kay kulang ni. Ang 500 taglibo sa mong pariban di. Oo, ti kulang ni 500. Galing ka na hindi kita dapat, gastuhon sa isakto. Ari si Governor Bong Lacson, ang otsuri. Amuna lang from 200 nasaka to 500. I'm not surprised no manubo because really no ang problema dahil really ang budget for such purpose no. So si Presidente whatever no matter how small the amount is ihatag niya gidya sa pumuluyo no because he feels na makabulig ni sa sitwasyon na ginaatubang natin sa wala pa namang directive but usually naman ang DSWD involved dira no sa pag-identify sa mga recipients no of every LGU. Of course no importante na ang recipients no ang target recipients ining ayuda maabot gid sa ila. Ibang nga balita, sa Iloan pare kay Biyernes kadlaw umpisa na ang official campaign sa mga lokal nga kandidato aksyon na boy, no? Si Gov Lacson may inkwentro, duwag bilog. Si Vice Governor Ferrer may ka-inkwentro man isa, no? So, kung may kontra ka, bisan nga ti, hindi man bantog, importante ang papagampanya yapon. No, kay basi ko na matamatan ka bala, sang imo sa kontra kung di ka makita sa mga tao kung mga butante. Basi kit-kitan ka bala? Oo. Kulo kit-kit lang, sakit man ay.
Di man ti ang pamangkot ang sumboy kung anong plano nila sa nga duwa, no? Umpisa March 25 na po. Hambal ni Gov kung anong ginimo ya sa nagligad nga kampanya mo manigyapon, no? Amo na nagaling gawi ni Gov Lacson nga sa aga sa pag-umpisa sang campaign dira sa nagatambong sa Misa Action Boy sa May Silay City, no? Bot ko na no ang bertod sang Silay, no? Pero hambal ya maupod sa kay Mayor Mark Goles sa Misa pagkaaga March 25 ba kapag kahapon ay may kada mo Action Boy sang invitation mo nga dabaton si Gov Lacson halin sa mga local government units. Ang iban ginpili alang siguro ko kagidepende man ginbase ya sa availability sang time ya. So muna ginaprobahan ya aga March 25 Misa Silay City pagkahapon dito naman siya Action Boy sa syudad sang Escalante. Mapod naman to siya nakaalyado niya nga si Mayor P-Boy Yap mapod ang tuwa ka board members kaga si First District Congressman Gerardo Val Mayor. Hindi sila mag-updaday ni Vice Gov Ferrer. Mag-updaday lang sila siguro kung importante gid. Pero per me, Action Boy ang balya, hindi ka siguro mag-updaday ni Vice Gov. Si Vice Gov sa ibang mga lugar. Parang at least sa matalaptap namon. Tarang tilaban-laban si Vice Gov, dito na siya first day Action Boy sa may lugar ya, no? Sa may syudad sang La Carlota. Yari siguro pa na po Lacson, balikan ta. Maupod ko sa mga LGUs, no? May mga invitations na ko na mag-upod sa ila kampanya, and of course I have accepted it, no? In most cases siguro mas split na lang kami ni Vice Gov Jeffrey Ferrer para mas damo kami ma-cover on a daily basis, no? Anyway, we are both carrying the tandem together with the LGUs. I've been invited by Mayor Mark Goles to attend Mass in the morning, which we've been doing in the past 2 elections, no? So this will be the 3rd time that I will be joining the group in Silay for morning Mass. And then in the afternoon, as I said before, I will be in Escalante, no? Joining Mayor Biboy Yap and Congressman Jingo Balmayor, Board Member Divulgado, and Board Member Sumosa. Natungog ni Governor Bong Lacson. Balitagikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon Action Marlon Hervaya, mga ka-aksyon sa din kaban sa Pinas, laboton ka sang amon balita ka serbisyo sa Basara Tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Marlon Hinovea. Abay pa nga ining 500 peso bla subsidy niya. Okay na kay amo na masarangan na sa gobyerno mo. Para sa ako niya ti lango yapon ati 500 sa isa ka pamilya, isa ka bulan kada bulan. Ti basi hasta na ang eleksyon. Hasta sano na nga subsidy na, hasta sano na nga tinagtaganay na. Kag ang proseso dira dapat insakto ang sistema sa pagpanagtag. Wala kay hindi na agwanta pa, hindi pa magpinitinsya, hindi pa mag-antos ang mga tao para nga makakuha lang 500 sa isa ka bulan. Ha? Isunod nato ning balita gikan sa City Hall sa nagapadayon nga dialogo karon sang LTFRB kag sang aton nga transport group diri sa Bacolod. Check naton si Action Dale Salazar. Action Dale, please come in. Yes, Action Boy, las 12:05 sa mga utusan nagabot ring anom ka mga tiglawas no sang LTFRB Region 6 diri sa Bacolod City para magtambong sa dialogo. Action Boy, kaupod man ang 3 or 4 ka madlago nga mga transport group diri sa Bacolod City. Kaupod man sanday Congressman Greg Dataya bang lingkod Representative Stephen Paduano. Action Boy no. Action Boy. Sa din na ginahimo ilang dialog? The Action Boy sa isa diri ka lugar no sa ulon hanin ni siya sang Santa Fe Resort bala no. Meron diri sa ka lugar nga daw ka hall Action Boy kung sa diin nga diri nagtililibon ang pila ka mga transport leaders lakip man ang pila nila ka mga miyembro which is karon nagapadayon ng ila sining dialogo para erase ang mga concern ilabi na ining with regard sa mga fuel subsidy nga dapat supposed to be mabaton sa mga drivers. Action Boy. Masubo-subo gali Action Boy bangod wala diri nakatambong subong aga si LTFRB Regional Director Richard Osmeña nga mo sa kontani ang siya kakadto permiya sa diri sa kuan mo diri sa Bacolod mo ning si Osmeña do na di kakadto permiya bala Action Dale.
Yes, sa mga action boy nga ginapabot kun tani sa mga transport leaders nga siya gid bala personal nga mag-hinunanon kag mag-istorya para mahibaluan niya directly no ining mga concern nga ginapalambot diri sa mga transport leaders. Pero in lieu kay Regional Director Osmeña, si amo ni ang anom ka mga representative nga sininga ginpadala diri sa may Bacolod City Action Boy nga mo ni subong nagasabat diri sa mga concern nga ginapalambot diri sang mga operators kag drivers. Isa diri sa mga nag-abot no amo si Engineer Joshua Gakita ag si Ma'am Jess May Hardion. Sila ni Action Boy ang in charge sa fuel subsidy no nga gina-raise diri sa mga drivers. Kaya ila sila nga demanda una nga muna bala ang 6,500 pesos nga fuel subsidy dapat supposed to be ila sila nga demanda marekta sa mga drivers Action Boy kag hindi na kontani sa operators no. Ang concern pa gid ang concern na kay download na sa mga operators ang 6,500. Yes, pero diri sa may Bacolod City so far wala pa man diri sang may nakabaton no kada amo ni subo ang sila nila talakay kaya ang ila diri nga base sila sa nga record Action Boy 15% gid lamang sa mga drivers no ang makabaton sila diri sa bahay sa 15% ano kadamo sina ano nakadamo day 15% Action Boy amo siya kay nang data nga gin ano kadamo ina 300? Wala pa Action Boy sang may ginapahayag diri ang mga exact wala ko pila ka numero. Pero i-check mo na sa ila kung pila ano kadamo ang drivers. So kuha mo na 15% mo na kadamo ang kuan i-check na pa bala nato kung kadamo ng drivers maka-avail sina. Iya Action Boy. Kaya actually ginapamangkot man diri sa mga drivers kag leaders do sa transport. Kini sa LTFRB bala kay kun gina-ask nila kung pilagid ang allocation sining 6,500 diri sa Region 6 sa Bacolod City o galing wala diri sila sang data nga gin-present no ining mga nagkadto diri sa Bacolod City. Kabalo na gid sila nga amo nang istoryahan daw sila data ang gindalaya. O kay mo to kay Action Boy ang gin-emphasize ni Congressman Paduano nga first ano gid bala kadamuon sa mga drivers ang makabaton kining 6,500 pesos like sa Region 6 kag specifically dili sa Bacolod City o galing wala dili sila sa may percent nga data kag i-check pa nila once nga magbalik sila dito sa may syudad sang Iloilo para i-check man ang ilang nga record kung pila gid ang total allocation for Bacolod City. Nagkadto di sila wala sila preparado inano nga amo na kabalos lang amo na istoryahan. Wala sila nagdala sa data nila Yes, amo to kay nangati no slightly ang tunog kay Action Boy ni Congressman Paduano kag diri ka mga transport leaders do a bit bala dismayado no mangod kati ang ginauna nila tani amo ginatani ang una nila nga ginapamangkot kun pilagid ka mga drivers ang makabaton diri Action Boy kay kun basihan nato na mga previous bala nga mga subsidy like Bayanihan 1, Bayanihan 2 Action Boy kag pila pa dala ka mga ayuda amo tong gina-claim diri sa mga transport leaders nga pundasihan from Bacolod City mga 15% lamang ang coverage Action Boy kag the rest diri wala like si Sir June Diasis isa man sa mga transport leader diri from northbound the shopping block Action Boy nga grupo nga 30 years na siya nga nagatrabaho bilang sa jeepney driver o galing nga may isa ka ayuda wala gid siya may nabaton halin sa national government. Duha man tani ka pamangkot Action Del duha lang tani ka pamangkot namo una pila ang mga drivers gid nga maka-avail sini ano kadamo gid bala hindi lang masiling kita nga 15% kundi ang exact numbers sa makabaton dire ikaduha sino ga-identify sina sa mga recipients ano ang mga ano ang mga guidelines nato sa pag-identify kung sino ang makabaton kay hindi tanan makabaton mo so paano natin ginapili Pero Action Boy nga tiamo ning ila sini nga panawagan sa mga transport leaders kag sang mga kongresista man kung gasataya kag Paduano nga kung nahimo untaton anay ang pag-release sa fuel subsidy sa bahin sang Bacolod City and then ang ila sini nga recommendation amo to magasubmit ang tanan nga mga association diri nga mga accredited mga legitimate sa ngalan sa mga drivers ang ila sini nga plate number lakip man ang ila sini nga ORCR Action Boy kag amo ni siya ang ipadala dito sa may central office nga ini nga mga drivers
nagapanawagan, nagapalayag, nagapabutsag, nga dapat makabaton man sila sining fuel subsidy nga ginatawag action boy. According diriya sa representative from LTFRB Region 6, ini nga mga ginatalakay subong udto ila pa ni present action boy kay LTFRB Regional Director Osmeña, and then si Sir Osmeña ti amo man ang mag-present dito sa may LTFRB Central Office. Kag wala pa may baluan kag kapiguruhan ng kung wala mapamatian na ang mga pangabay diri kag panawagan man sa mga transport group. Action Day? Ikaduwa nga, Ano pa naus naman, matapos ang ileder nga dialogo, may kuhan man na, ang resulta man na, kay uy, sila gani sa mga data, why sila ano naman, sila preparado? Yes, antes nag-start ang dialogo, nakahatag diri sang palayag no si Congressman Greg Asakaya. Ngayon kaso din man nga hindi masettle ang mga concern nila subong hapon no, mayara sang ikaduwa, second round sang dialogo action boy nga patigayon possibly sa Lunes nga adlaw sa Dapat patara gina si Director Richard Osmeña. Correct, no? Pagti amo na bala nga ti siya gitani ang makasabat action boy. Actually dapat gani 10:30 ni ang schedule nila no nga pag meeting or dialogue, pero mga alas 12 sa langod to nagaabot diri sa Bacolod City bangod na delay ko no ang ila sining biyahe Roro from Dumangas going to Bacolod City. Kung mabatian mo action boy sa aton sining ano, kung mabatian mo ati aray daw taasay na sa tingog no, kaya ti ang mga transport diri damo sila sa ila sining panawagan nga amo ang nanging kabangdanan kapag patigayon sang strike kahapon nga daw pag nauntat gid lamang bangod man sa pag-intervene no or pagpuli sang mga opisyal diri sa may Bacolod City, lakit man si Congressman Padua. Of course, pamatayan live na action boy ang nagapadayon nga kaya. O sige, biyahe na sa kakamagalang bugas. Ang wala ka doon, sir. So, ang LTFRB mag-plus door ng meeting sa mga corporation na lapit sa ila, sa mga system na lapit sa ila. Kailangan din sa ano, ari na yung system niya. Ari na yung resultat ng LTFRB. Wala ang nag-net sa mga transport leaders. Dito sila sa mga hotel. Tapos, may mga din-approve na mga corporation. Lapit sa ila. So, ang una ang nakita na mga grabe ng corruption, totoo na. So, ang comment naman, wala na kayo ng guys. Ang risyo sa natin ng business sa mga operators, grabe, tawat-tawat na risyo para nakakaon ng mga riders. Nilipot ka sa mobilization, wala magkamatawag ang Bacolod, hindi ka na-review sa mobilization. Nilagusto, kasi nyo nilagusto, sandang i-accommodate niya ang pinaka-business na problema sa riders. Simple, subsidy, surplus contracting, nalakaw nila na kagawin ang mga yanson ay nakabiyos na. Sino na? Nabatin action boy, ang mga sa mga transport leader nagbulos bala kay the late Eston Secretary General Jesse Ortega. Abi ko si Juan na nagbulos si naning si Villanueva? Yes, magluwas na si action boy, may araman sila sa doon nagabulos-bulos sila hashtag statement sa tapos ang media nga may araman siya sa authority nga magpalayag sa bahin sang Eston action boy. Daw hindi gid lang attack action din nanong iya punto sa to nanong ginapunto sa nagambal to kay na. Yes, ang punto ni Action Boy nga tiyan mo na may allegedly may mga korupsyon no sa LTFRB nga nagakatabo ang presence ni Sir Osmeña supposed to be diri sa may Bacolod City kandang motolakit man ang fuel subsidy pagti allegedly mas ginakaburan no ining may mga dalaggo nga mga corporation kumpara sining mga operator Action Boy nga mga magagmay lakit man ang mga drivers no. Pamatian ra ta Action Boy si Congressman Greg Asakaya nga po siya nagpalayag ang kaso gitman nga wala sang mga masetol subong adlaw at mayara sang second round sang dialogo nga patigayonon possibly sa Lunes nga adlaw. Pamati natin si Congressman Greg Asakaya. Then may commitment nga ginhimo kagabi si Chairman Delgra through kay Congressman Sarmiento. Nagpabalungan sila kay Concaraps kag sa akon nga if in case may mga butang nga hindi ma-resolve
may second round dialogue sa kay Director Osmeña. No? Ang tentative to is Monday. If in case nga hindi ma-resolve kag may mga palamang-utangan pa. Okay? So mula na, no? Ang amo niya is nag-text akon si Your Albi sang Friday sang hapon nga sila niya basi pwede ta maka-dialogue about sa strike. Saturday, isling ko sa game, pwede kayo. So, pag Sunday, amo itong nag-initial dialogue. And ang dialogue to, ang inputs, halin man to sa inyo, tanan, kung ano ang i-discuss namon kapon ni Kongkarap sa committee hearing, tanan tong inputs, halin sa inyo. So, kung anong ginhambal ninyo, amo itong ginpalabot namon informations as a result, nakitaan sa Committee on Transportation, kag sang LTFRB, nga balido ang tanan nga concerns sa jeepney as well as tricycle. Congressman Greg Gasataya nga isa man sa mga nagabulig no sining mga concern na mapalabot man sa Region 6 ang ating FRB kag dito man sa Central Office. I-recap na action boy no kay amo nila ang ni Congressman Paduan no sana nila ang mga recommendation i-present nila sa FRB 6 and then nagatag man dito sa assurance ang representative na si Engineer Joshua Gakit nga kung ano man lang nila siniling kasugtan i-present man nila dito sa may Central Office Action Boy pero wala isang kasiguraduhan kung bala iling mga recommendation like pagpuntat anay no sang ang fuel subsidy for Bacolod City kung bala inaang aprobahan so depende in Action Boy kung ano ang resulta nila sining nga pag hinananon man kag pag pakigdialogo and hopefully makalabot dito sa may Central Office kag makapagawa sang opisyal nga datos kung tilagid ang makabaton diri sa bahin sa Bacolod City. So far nagapadang sigapon ang ila sining nga dialogo and dugay-dugay after sila meron man siguro pang press con nga pati gayon ang mga opisyal lakit man diri ang mga transport leaders ko ano ang ginapiling nga nabatsyag matapos ining ginapatigayon nga dialogo diri sa may Bacolod City. Rekta diri sa may bahin sang Barangay Stefania, Siyudad sa Bacolod ang ka-action nyo. Action diri talaga maka-action sa din ka man sa pinasa. Labutod ka sa nga balita pag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale Salazar dira sa nagapadaan karon nga dialogo. Daw nag-ugtas man ko temprano pa. Amak mo nga may dialogo. Ang direktor iya sang LTFRB Region 6 wala iya. May ato na gito order halin sa Central Office. Waya ang direktor iya sang LTFRB. Hindi makasabat ang mga ginpadala diri nga mga representante kay direktor iya wala siya. Ikaduha, kasimple nga pamangkot, way sila data nga dala. Way sila mga datos, iabot silingon, hindi sila preparado, nagkadto di sila, ang istoryahan, parte sa fuel subsidy, wala kaya data nga dala. Way ka data kung ano kadamo ang makabenepisyo sina, sinong tagaan, wala kaya, nag-ano lang natin sila yaman. Kabay pa nga sa Lunes, arang yan si Director Osmeña, bla. Dapat yung Director ara kaya, importante ara ka, kay ikaw ya ang makasabat sa mga pamangkot, di ba? Ang pamangkot diri is pila kabilog ibalang drivers diri sa siyudad sa Bacolod nga maka-avail sang fuel subsidy. Ikaduha, sino nag-identify, paano ni sila gin-identify, paano ni sila pagpili naton kung sino maka-avail, kay hindi man tanan maka-avail. Ikatatlo, sino nag-identify sini? Sino nag-identify sini nga mga recipients ng sining ayuda ni fuel subsidy? Kadamo sa plamang ko tanong, Direktor, why kadimo yan? Ano man niya si Direktor Osmeña man? Masyar man di sa Bacolod, bala? Why kadiga kadto sa Bacolod, ikaw yung Direktor sa Region 6. Ang Region 6, sakop mo na ang Negros Occidental ka siyudad sa Bacolod, Direktor. Kadto man, masyar man di, kag sabta man ang pamangkot sa aton mga drivers. Ay nga, temprano pa naglingin ulo ko ni sa kay Direktor. Standby kita, magabalik kita sa aksyon sa balita Banat Bulig pagkatapos lamang sini. Once upon a Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigulugan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainintsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka. Balik kita sa aton nga pagpangalaga diri sa balita Banat Bulig. I-check ta sa sining bahin sa aton nga pagpangalagad ang mga balita naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Upod kita kay aksyon Brian Morden. Angot nila sa preparasyon man sa aton sining mga kapulisan sa probinsya sa sining palabuton nga anibersaryo sang New People's Army. Kag iban pa nga balita nga natipon ni aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, maingod to.
Di mo gani. Muna. Dungan kita mo si Action Eden daw. Damayong yuhom yun na. Kay dungan-dungan gid sila mo. Oo. Ita mo lang. Di, kuan gina, preparado gina yang daan sa Action Eden. Mati ko dumalib sa gani kunuan. Ay nano. Oo, perte ya. Kita mo astang nukpo spokesperson kabalo isang birthday ya. Mhm. Salamat kay Daksyon Brian Morden, mga balita gikan sa Nokpo. Isunod na niya mga balita, asod-asuron din mga balita sa aton nga mga correspondents assigned sa nagkalain-lain nga malugar diri sa probinsya. Unahon nang report ni Roger Guteb halin sa siyudad sang Cadiz, asawa voluntaryo gin-surrender sa pulis ang armas ang iyas nga bana. Check naton aksyon Roger Guteb from Cadiz Connection.
pangayo sa kooperasyon sa mga pumunuyo bangod nga sa kada armas nga ila sini nga masurrender, may ara man sila mabitbit nga bugas in return sa pagkooperar sini sa agina patigayon man nga safety sang kapulisan kabahin sang armas lotang. Wala sang kaso nga tubangon ang isa ka tawo nga nagasurrender sa iya armas apan kon may baluan nga ini siya may armas kag secured ang kapulisan sang search warrant kag mausisa iya si pulian dako nga kaso ang ila sinipatubangon labi na karon pero pa sa kay Police Lieutenant Colonel Julian Dispe nga kita sa pagkampanya man sang eleksyon sa bayan sang Comelec Galban. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas abuton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutenberg Report sa Bacolod. Aksyon Radio! Salamat kay Aksyon Roger Guteb, direkta naman sa Siyudad Sang Cadiz. Isunod na naman. Halin naman niya sa Siyudad Sang Talisay. May aksidente nga nagluntad kagabi dira sa Siyudad Sang Talisay. 6 ka mga persona nagkalapilasan. Detalyes na upod kita kay Aksyon Arlo Ticar. Arlo, please come in. Action Boy, 6 ka mga persona nagkalapilasan sa isa ka vehicular accident nga nagluntad mga tak na alas 7:25 kagabi dira sa may National Highway sang Mabini Street, Barangay Zone 16, Siyudad Sang Talisay. Ang mga biktima sini Action Boy ang ginkilala nga amo Sanday Ayesha Clear Imbang Inabasa, 9 anyos ang edad, Aisel de la Puente e Barbosa, 18 anyos ang edad, Michelle Nabasa Itamayo, 37 anyos ang edad, Saichim Jocadis Inabasa, 1 katuig ang edad, Viola Limbo e Villarta, 40 anyos ang edad, Kagremia Valenzuela Ibaldon, 62 anyos ang edad, tanan Pumuloyo, sang Purok Malipayon, Barangay Zone 16, Siyudad Sang Talisay. Ini sila ang nakaangkon sang mga kapilasan sa nagalilaing nga bahin sang ila siningalawas Action Boy tugas sang pagbunggo sang isa ka salakyan nga ginamaniho sang isa ka sospitsado nga ginkilala sa kay Miguel Colita Jr. e Hermosora, 65 anyos ang edad, kag Pumuloyo naman ini sang Barangay Bubog, Siyudad Sang Talisay. Suno sa nakasaksi Action Boy nga isa ka jeep nga nagaduag yellow kag may ara ini nga plate number nga FEW-910 ang nagausoy sa tunga sang dalan dira sa nasambit nga lugar sang hinali gid lamang ini siya ang nakabunggo sa isa ka tricycle nga rose nga yara naman nagaparking sa kilid sang dalan, rason nga ang mga nagapungko sa nasambit nga tricycle ang nakaangkon sang mga kapilasan. Ang mga biktima nga ini Action Boy ang ginhingagaw dala sa may Talisay City Health Center para madapatan sang bulong, samtang ang driver sang salakyan nga yara pa sa idalom sa makahulubog nga ilimnon ang yara naman sa karon sa may custodial facility sang Talisay City PNP. Report nagikan sa Siyudad Sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Arlo Ticar. Pwerdeng na Action Arlo ba kang iyang profile ang picture diyo. O ilang kaagi bagat ba? Salamat kay Action Arlo sa Talisay. Dira kita rekta naman sa norte nga bahin sang probinsya sa Gihapon, Banwa sang Calatrava. May ginaligar kuno suspect nga nagamit sang peke nga vaccination card. Grabe no. Grabe hindi magpabakuna tapos magamit kaya vaccination card nga peke. Way kagapati bakuna, pero gapati kaya sang peke nga vaccination card. Check tanong ng report tubod kay Action Nelson Pateño sa Banwa sang Calatrava. Action Nelson, please come in. Yes, Action na boy, agin sumon sang Barangay Minsaka ang isa ka persona nga ginaligar nga gamit sang peke nga vaccination card. Ginapahayag ni Dr. Mark Alan Rizaga, Municipal Health Officer sang Calatrava, nga karon nga adlaw ginapatawag sang kapitan sang Barangay Minsaka sakop sa Banwa sang Calatrava ang isa ka persona sa iya paggamit sang peke nga vaccination card.
Wala naman ginhingadlan ni Dr. Isaga ang nasambit nga persona sa rason nga nagapadayon pa ang ila sining investigasyon sa isyu sa paggamit sang piki nga vaccination card. Damlag pa ginapahayag ni Dr. Isaga nga tatlo ang ila sa karon ginaimbestigahan angot sa isyu sang paggamit sang vaccination card nga piki. Yari ang pahayag ni Dr. Mark Alan Rizaga sa interview sang Action Radio. Yung sayang pa nila to. Sa anong nga barangay, Dok? Minsan kahit nakawag pa sila. Mga pilanis lang kabilog, Dok? Hindi nga because for sure kung pila may paman sila kapatawag kung pila. So today ko lang ito sila masperyanay. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Mark Alan Rizaga sa interview sang Action Radio. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon yun, Nelson. Pati nyo nagasiling mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Nelson Patenio di gikan dira sa Banwa sang Calatrava. Sige lang, alang-alang ng iba naton nga mga correspondents. May ara pa kita kung tani sa may Banwa sa Minalbagan kag dito sa 6th District. No? Sige, sunod na lang ina nga mga balita sa iba pa naton nga pagpangalaga diri sa Action Radio. Mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton sa sining aton nga pagpangalaga diri sa Bana kung na balita Banat Bulig. Sa ngalan ni Aksyon Rex Cantong, ang inyo diri temporaryo alagad sa Aksyon BBB, Aksyon Boy Duran. Standby na sa This Is My Life, magasulod sa dili lamang madugay, manggawpon niyo sa Aksyon Wilma Sugato. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.